Mga puso padayon niya gina-monitor o kung ginabantayan sa pag-asang duha kabagyo sa sulod kagwa sang Park Philippine Area of Responsibility. Bangod gihapon sa Bagyo Goring, signal number 3 sa south portion sang Batanes kag northeastern portion sa Babuyan Islands. Signal number 2 naman sa nabilin nga bahin sang Batanes kag Babuyan Islands kag extreme northeastern portion sang mainland Cagayan. Samtang signal number 1 naman sa northern kag eastern portions sang mainland Cagayan, eastern portion sang Isabela, northern portion sang Apayao kag northern portion sang Ilocos Norte. Ulihin nga nasiplatan ng Bagyo Goring sa kalayuon nga 175 east-northeast sang Apari, Cagayan. Mahina ini nga nagapakadto pa west-northwest. Sunod sa pag-asa, posible nga magwa sa par ang Bagyo buwas. Ukon sa Webes nga daw, may chance man nga magpalapit ukon maglandfall ini sa bahin sa Batanes. Medyo nagbaskog naman ang tropical storm Haikway nga ara sa guwasang par sa kalayuon nga 1,660 kilometers na silangan bahin sa extreme northern Luzon. Sunod sa pag-asa mga puso, posible nga magsulod ini sa par buwas kag pagkatawgon sa local name nga Hana. Sa subong, wala pa ini sa epekto sa anuman nga bahin sang Pungsod. Padayon naman nga ginapabaskog sang Bagyo Goring ang hangin habagat nga magapaulan gihapon sa dako nga bahin sa Pilipinas. Base naman sa datos sa Metro Weather, may pag-ulan sa Panay Island kag Negros Provinces. May mabaskog man nga ulan sa Antique kag pila ka bahin sang Negros Occidental. Gani padayon nga mangin alerto mga kapuso sa pagbaha ukon pati man sa pag-usmod sang duta.